Sa number 8, driver sang pick-up nga nagpalagyo nga wala nagbayad sa iya gintubong, ginapasungka sang LTO. Sa kuha sang closed circuit television o kung CCTV sang isa ka gasolinahan sa Barangay Alihis, Bacolod City, makita ang pagpalagyo sang isa ka brown nga pick-up truck matapos nga nagpatughong ini kag wala nagbayad. Ang insidente natabo sa tung Hulyo 17 kung sa diin ginaalegar nga nagpasalig ang driver nga mabayad gamit ang credit card. Apang samtang ginakuha sang gasoline boy ang terminal para sa card, gilayon man nga nagpalagyo ang salakyan. 7,800 pesos ang ginpatubong sang driver nga wala nabayaran. Nagdangat na sa igtalupangod sang Land Transportation Office, Negros Island Region ang ini nga insidente kag ila na ginapasungka ang suspetsado. Wala pa matupod na matungod sang otoridad kung sino ang driver bangod wala sang plaka ang ginamaneho sini nga pick-up truck. Ginpaandaman na sa LTO-NIR ang nasambit nga driver nga kung makilala na siya, handa ang ahensya nga i-revoke ang iyang driver's license kag i-impound ang salakyan nga yara sa video. Handa man magpasaka sang criminal charges ang LTO sa natungdan. Natapos ng 24 oras ginhatag sang LTO-NIR sa driver apang wala pa sing impormasyon kung nakasungka gid man ini o kung wala.